Bombo Business News. Posible nga magbarato ang airfare sa Hulyo matapos nga magbuhin ang Civil Aeronautics Board sa fuel surcharge sa mga airlines. Ini ang pinakamadubok nga level humalin sa nagtimbok ang oil prices bangod sa tensyon dito sa Middle East. Sunod sa CAB, ginpanubuan sini ang surcharge sa level 9 para sa Hulyo 1 tubtob 15, halin sa level 12 sa second half sang Hunyo. Ini nga latest reduction na kon pagbuhin ang ikaduha nga sunod-sunod nga buhin sa surcharge level matapos nga nagpanubo man anay halin sa level 13 panaog sa level 12 sa second half sang Hunyo. Sa idalom sang level 9 ka Bombo, ang mga pasahero mahimo magbayad sang dugang nga 287 tubtob sa 839 para sa mga local flights nga mas manubo ina sa previous range nga 389 pesos tubtob sa 1,137 pesos. Sa piyak nga bahin, kung ikaw naman magkadto dito sa luwasang pungsod, ang allowable surcharge ginpanubo sa 947 pesos tubtob sa 7,044 pesos halin sa masobra anay 1,000 ka pesos tubtob sa 9,000 pesos. Ang latest nga adjustment amo ang pinakamanubo nga surcharge level nga gin-aprubahan sa ahensya halin sa natabo ang giyera dito sa Israel, US kag Iran sang Pebrero 28.